Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes pitsa 11 na bulan sa Nobyembre tuig 2022. Anano naman ang mga balita kag isyo nga aton pagadaydayon para karon nga adlaw. Department of Justice i-release ang mga ngalan sang mga nagaginotok nga bangkay dira sa punerarya gikan sa Bilibid. May bag-ong strategiya ang Bucor. Otdan komunikasyon ang Bilibid. Hala, puwerte. Congressman Greg Casataya nag-positibo sa COVID-19. Kaya nagtuparay sila kuno ni Mayor Alves Aeroplano, no? Ang translasyon niyo, suspendido gyapon sa sulod nga tuig. Mayo man na. Bisan paano, pero pila ka aktibidades kuno magapadayon mga misa kag iban pa. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent. Standard time la size 37 na. Siling sang Department of Justice ang mga ngalan sang mga nagkalamatay 116 ka mga bangkay sa sulod sang punerarya i-release nila ang mga ngalan para makalabot sa pamilya kag maklaim sang pamilya ang mga bangkay. Ang buot silingon pinanglupot lang sa punerarya, wala ginpahibalo ang pamilya. Amak mo, di kakita na yung punerarya, puno ka bangkay, halin sa Bilibid. Ti usisaon pa na ni Dr. Porton, i-autopsy kon bala, ining mga nagkalamatay natural nga kamatayon. O kon, base kon may pila ka mga nagkalatabo nga hindi maintindihan sa pagpamatay sining mga bilanggo nga hindi na pwede nga pabalon ng pamilya. Pananglitan mapatay abe ang isa ka bilanggo, ti bilanggo na siya pero may kinamatarong man ang pamilya nga mag-claim kag ipalubong. Bisan na kriminal na siya, wanong sala sina, ibutang sa husto nga pagpalubong, iuli sa pamilya, hindi naman na malagyo kay patay na. Ti ariho, nag-iskandalo sa sulod sang Bilibid. Siling sa Department of Justice, hingadlan ini tanan-tanan nga mga bangkay nga ara sa sulod sang punerarya i-publish nyo sa mga pamantalaan nasyonal, ipadala nyo sa mga telebisyon, ipadala nyo sa mga radyo para malawagan ini mga ngalan, pobre man ini nagkalamatay kag maklaim sang ila pamilya. Inang bisan paano mapalubong man sang gusto. Sang sa ipalubong sang gobyerno, kag wala maibalaan ang pamilya kung kahibalo siya, nagalaom siya nga ang iya sinihimata, ara pa sa sulod siyang Bilibid, gali kaya to na galigid na sa punerarya. Timayo ini, ang tikang sang Department of Justice nga ang tanan nga ngalan, nga ara nga nagkalamatay, kag ara sa punerarya, i-release nila. Agod nga makuha kag maklaim sang pamilya ang mga bantay. Ang mga bangkay, balo ka mo, halin pa ni sa tuig 2021, 2022 na subong, manugtakop na ang tuig 2022, ang pinanglupot ng mga bangkay da, 120 lang ang lugar sa punerarya, 176 ang nagahalamya nga bangkay da, nga gayo ang tag-iya nga ipalubong sang gobyerno. Kung wala ining kaso ni persilapid niya,
wala matukiban ang madamo pagid nga iskandalo sa sulod sang bilibid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Balik kami pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed ka mo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:46. Bag-o nga estratehiya otdan komunikasyon ang sulod sang bilibid. Maayo man nga utdan komunikasyon pero para sa akon kon ang tanan nga komunikasyon hindi pwede sa sulod dapat pating gwardiya hindi pagpadalon silpon. Di ba lang nga ni iskandalo na ini nga ang mga drug lord hulamon yang silpon sang gwardiya bayran katag 10-20 mil hulam kadali hindi ka magsugot nga matawag ang mga drug lord tagaan niya ka 20 mil amo nang delikado. Wala matuod komunikasyon ang tanan nga silpon kag iban. Hindi pwede sa bilanggo, pero kung pwede sa gwardiya, delikado. Wala matagasiling ang tanan nga gwardiya mabakal. Pero ti amo ning iskandalo mo sa sulod sang bilibid. Grabe niya mga drug lord. Ining mga kwartahan sa sulod sang bilibid. Kita mo ang mga iba nila nga mga illegalista kontrabando sa drone ginapagi. Di nga kita na yaman. Porteya ang manggad sa mga drug lord sa sulod sang bilibid. So kung kakason mong komunikasyon, hindi lang kakason ang komunikasyon sa mga bilanggo, pati na sa mga gwardiya, ang mga silpon nila, ibilin sa gwa. Kag kung may magtawag, may isa lang nga magtawag o may call ka di. Inang iban lang ang mga bilanggo, o butangan mo da sang telepono, ihemplo, ang mga bisita, telepono lang. At tumangay sila sa telepono lang, at least makita ang tanan-tanan kung sinong nagabisita. Galing kay man na mangita, gigaling midyos bala. Kining aton Pinoy style porte. Ay, grabe. Di kakita niya nga makasulod sa bilangguan ang mga linibo kabir. Makasulod sa bilangguan ang mga singer. Makasulod sa bilangguan ang mga artista. Diin kakita na yung may mga pulo parte sila. May mga aircon, may mga refrigerator. Diin magi na. Ano na, lulupad na. Ano, gin kot-kot na lumduta kang palutson. Ang butsulungon, pinalusot. Sino ang palusot? Kuli gwardiya, pila ang rason. Nga nakalusot ina. Ano yung mga gadget nga ni. Amo na blang kabudlay. Kay man, may mga kakonsabo man. Ang maayo sina, nga para matinluan ta utdan komunikasyon tanan-tanan na lang ang tanan nga gwardiya nga daw may baho salong sa iskandalo kakason pamutang ko din nga lugar na mga iwahig to kun to didto sila pang sailon islan Bago galing kay ambot kon sudlan mo Bago ang Bago basi kon pagkakita ya sang linukot nga tag 100 mil kag tag 500 mil base kung magkurog-kurog kag magbag-o naman ang panindugan. Siling mo daw sikat gid, siling mo daw iso gid. Pagsulod sa bilangguan, kakita sa sang linikit na kwarta base kung magsigang kalimutaw ya. Kag amo magyapon ang matabo nga iskandalo sa sulod sang bilibid. Ay, money talks. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:49. Balik kami pagkatapos ini. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay
Siyempre amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubra ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapasisikpar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya mo. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaong kamandra po ito tugal ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, siling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Umandak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action, madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. Noon si Mayor Albi Benitez ang COVID, ang kongresista sa Lone District sa Bacolod, si Congressman Greg Gasataya, nagpositibo man sa COVID sa swab test, nga ginpatigayon. Suno sa kay Kong Greg, wala man sa kuno ginabatyagin nga epekto sa ilawas o kung nagapabilin nga asymptomatic siya. Mayo man may
na tabo ini ang paglaton-laton siguro kay hiling ni Congreg sa eroplano kuno tupad sila ni Mayor Albi, no? Ti damo man to nagulupod. Pero ang iban nagpalayag nga wala man kuno sila maigo sa nga COVID. Ang iban gani nagsilingan nya depende na sa iban kon isugid nila nga may sintoma sila sang COVID. Dapat gid isugid nyo Gasugid gani ang mga mataas nga opisyal nasyonal kag lokal. Kamoya hindi magsugid. Daw hindi naman na fair kung hindi ka magsugid. Ang iban gani ang ultimo nga mga pumuluyo kung iguon ka COVID ang ila sini nga mga gate ginatapikan pa na ilo nga pakilala nga may ara na biktima sa COVID sa sulod. Ti ang iba niya daw taguon nyo pa. Ipagwa nyo kay ti kabudlay na yan basikon magbulubisitang iban na kag malatnan man bala. Ti okay lang niya. Halong lang kita kiti siling naton daw nag-iskirda ng COVID. Ang inaigo subong sa COVID do, mga opisyal man naton di si Lila de Lima inigo man sang COVID. Wala kita ka siguro mga opisyal naton. Payo-ayo kamo para nga padayon ang pagserbisyo. Siling ni Congressman Greg bisan inigo sang COVID, padayon gyapon ang serbisyo, padayon ang pagpalakat sang tanan nga mga proyekto dire sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57. Balik kami pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang
tanan tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng truck dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center dapat Aksyon upod kita. Aksyon Boy Duran kag aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.